Mayadayad nga gabi ang mga kabistado. Live kita karon diri sa may area sang Villarreal Stadium ang mga kabistado o sa diin nagwaswas naman ang mamulog nga ulan. Dala sining bagyong paeng mga kabistado nga nagapanala sa karon sa probinsya sang Capiz kag sa iban nga mga kaprobinsyahanan. Ari kita di karon sa may area sang Villarreal Stadium, no? Napaslawan man kita sa pagpadulong diri bangod nga nakakandado ini kag ang mayor nga gate sini no, sarado, no, nakakandado, wala kita nakapatigayon sa pagsikyar sa aton nga mapumuluyo sa ila nga pag-evacuate sa mga danger zone, no, sa mga higad sa baybayon. Sa karon mga kabistado nalabot kita diri apang papuli na kita kuntani, nagwapundo kita diri sa makadili ilang kag nagwaswas sa gilayon ang mamunog nga ulan mga kabistado. So para muli di karon ng sistema sa kunamtangan mismo diretso diri sa may area sa Villarreal Stadium. Nagwaswas ang mabaskog naman nga ulan dala sa mabaskog mga hangin dala sa bagyong paeng nga nagapanalasa na sa karon sa iban niya nga mga kaprobinsyahanan. Amo ni di karon mga kabyanan ang aton nga situational o sitwasyon sa may area sa Villarreal Stadium, no. Dala siniya ang mabaskog nga hangin kag pag-ulan na may isa pa ka tricycle nga nagdayano na ato sila. So para muli di karon, no, na baskog-baskog ang ulan diri mga kabistado. Hindi ani kami kahinali lakat diri, no, kay abangoda nga perti, no, kabaskog sang ulan kag may posibilidad gid nga mabasa ikaw pananglitan nga magsulay mga kabistado. So para muli din, no, hindi kita na maka halin diri sa to na tindugan kay bangod nagawaswas naman ang mabaskog nga ulan kag dito nga area sa may likod sinisang may Villarreal Stadium. Kung sumayon ta na to nga area mga kabistado, area na dira sang Tiza, no, Tiza na ni di particular, no, ang Villarreal Stadium barangay Tiza ini diri sakop sa barangay Tiza kag Chico bala na daw sa Chico Street na daw sa pakadto sang area ho nana. Pero kita taman nga malayo pa gani, kita na naton nga baha, no, ang area man sang Chico Street mga kabistado diri sa sakop sang barangay Tiza, Rojas City, no. Kita man naton mga kabistado amo ni di karon ang sistema sang area sang barangay Tiza, particular na sa kunamtangan sa may area sang Villarreal Stadium, no. Direkta gid lamang diri kaupo ng patrol ini si kabistadong Joshua Haka sa Balita Serbisyo Publiko Radyo Bistado.